Mga kapuso, nagpatag ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways kung nga wala ini magtambong sa investigasyon sa pagkalahulog sa mga debris sa Ungka flyover. Suno kay Engineer Sunny Boy Oropel, nangin masako ini sang damlag lang bangod may mga serye sa pagsinapol nga gintambungan. Isa na diri amo ang upod sa maintenance engineers para sa patigayunon nga maintenance activity sa mga proyekto sang ahensya subong nga Disyembre. Apang nagpadala man ini sang tiglawas sa committee hearing. Dugang pa ni Oropel, bukas ang ila opisina in kaso nga may mga reklamo ango sa pagkalahulog sang debris sa Taytay. Handa man ang ahensya sa pagbulig sa mga apektado. Sa subong, mas ginpasangkad pa ang safety measures sa Ungka flyover agod hilway sa aksidente ang mga motorista. Kung mayroon man incident na or accident na may happen, pabala nga mon field office, kaya raman na da. Ang field office namon 24/7 man da. It is a man sa amon nga project engineer.